Ginalauman ang pagbukas ang unang Startup Center sa syudad sang Iloilo bilang suporta sang Iloilo City Government sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ang proyekto amo ang masunod nga tikang sang syudad pagkatapos ang madinalagon nga paghiwat sang 11 nga Iloilo City MSME Summit sang nagligad nga Hunyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Raisa Treña, siya ginpahayag nga padayon ang preparasyon para sa Startup Center nga pagabuksan pinaagi sa partnership sang Iloilo City Government sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, Department of Science and Technology, kag Department of Information and Communications Technology natigayon ang mga proyekto. Sa alkalde nakitan sang syudad ang kakulangan sa suporta para sa mga nagasugod pa lang ukon magagmay nga mga negosyo. Gani ila ginatinguhaan nga matukod ni nga programa agud nga mabuligan ang mga individual, ilabi na ang nakabenepisyo sa mga entrepreneurship programs ang nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Ginalauman man sang Iloilo City Government nga mangin operational ang Startup Center sa masunod nga mga binulan agud mangin sentro sang innovation, collaboration kag mentoring para sa mga nagasugod pa lang nga mga negosyo diri sa syudad. We will be finalizing our startup center. This is in partnership with PCCI, DOST, and DI City. No, we want our startups to have an office na kadtuan nila, co-working space. This is venue for them nga kung may kilanlan sila mag-meeting or kilanlan nila mag-ubra, may ara sila ka lugar nga kadtuan. Raisa Treñas.